off-site payment center sa 4 ka malls ng syudad nagatanyag sa nagkalain-lain nga serbisyo. Samtang isa sa mga hampang sa Premier Volleyball League ginhiwat sa syudad sang Iloilo. Sa tinutuyong mapahapos ang pagnegosyo sa syudad sang Iloilo, 4 ka mga off-site payment center ang bukas nga nagaserbisyo sa nagkalain-lain nga mga malls. Sumugod Disyembre sa nagligid nga tuig, bukas ng off-site payment center sa Merrimart Mall, Festive Wakag de Atrium sa pagbayad sang buwis sa mga negosyante. Samtang sang damlag lang, ginbuksan man ang off-site payment center sa SM City, Iloilo. Ginalauman nga mas mahapos na ang pagbayad sang renewal sang business permit bangon sa mga off-site payment center. Malikawan man ang pagdagsa sa mga transaksyon sa Iloilo City Hall bangon may mapilian ng mga negosyante para sa ila pagbayad. Magluwas nga fully furnished ng payment centers, may ginpahamtang man ang Iloilo City Hall nga mga personnel para mag-assist sa mga negosyante. Sa off-site centers, mahimo man mag-apply ang isa ka negosyante para sa IBPLS o kung Integrated Business Permits and Licensing System. Sa idalom sang IBPLS, mangin fully digital na o kung online ang pagproseso sang permits, humalin sa pag-apply, pag-renew, tubtub sa pagbayad sa bulan sang Enero. Para kay Mayor Jerry Treñas, ini na ang sabat para sa madasing nga pagproseso sang business permits kag wala sang malawig nga pila. Kabay din sang direktiba sang alkalde para sa mas epektibo nga pagserbisyo sa pumuluyo. Duha pa ka mga malls, ang Robinsons Main kag GT Mall sa Molo, ang nagapabutyag man sang interes para magbutang sang off-site payment centers sa ilang nga bahin, apang ini ang ginatun-an pa. Sang damlag lang, ang Office of the Senior Citizens Affairs ang nagpahamtang sang desk sa off-site payment center para sa processing sa mga ID sang katigulangan. Sa palaaboton, plano man sang Iloilo City Government nga magtanyag sang iban pa nga serbisyo, kaangay sang pagkuha sang sedula, pag-apply para sa marriage license kag iban pa. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Kabahin sang 2023 Premier Volleyball League All-Filipino Conference, ginhiwat sa aton syudad sa University of San Agustin Gymnasium ang sambuwa sang Creamline Cool Smashers batok sa Akari Chargers. Ang ini nga hampang ginhiwat kahapon sang gabi, Martes nga adlaw, Marso 14, kag nagresulta pabor sa Creamline. Madumduman nga nagbisita ang pila sa mga atleta sa opisina sa alkalde kahapon nga adlaw. Gani nagtanaw man si Mayor Jerry Treñas sa nasambit nga hampang. Ang ini nga hampang ang wala lamang nagahatag sa kasadya kag kalangkang sa mga volleyball fans, kundi nagabulig man sa mga nagakinahanglan bangon ang malikom nga kwarta ang igahatag sa mga biktima sang sunog sa Molo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.